ginadulong sa inyo sa Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapangunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga plaka sa salakyan wala pa makabot sa Western Visayas. Kolektor sang landing ginaligar biktima sang snatching. Sa balita nasyonal, NAMFREL may paandam sa pagpaisol sang barangay kag SK elections. Implementasyon sang K-12 program dapat tun-an liwat suno sa act. Sa balita international, initial impeachment findings bato kay US President Trump ginpagwa na. Sa balita sa sports, Pilipinas may 118 na kamedalya sa SEA Games. Balita entertainment, Sara Geronimo ginako nga nagduwa-duwa sa joint concert nila ni Regine Velasquez. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ang tips agod matudloan ang imong mga kabataan kung paano mangin mabakod sa kabuhi. Mayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw, Huwebes, December 5, tuig 2019. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon ang paghuyang sang Bagyo Tisoy bangod sa hangin amihan. Sa alas 4 sa aga nga weather update sa Pag-asa, katapusan nga nakita ng bagyo sa kalayon nga 540 kilometros nakatundan sa Subic, Zambales. Dala na lamang sinisa karon ang kabasugon sang hangin nga nagalambot sa 65 kilometros por hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 80 kilometros por hora. Nagahulag ini para katundan na aminhan nakatundan sa kadasigon nga 15 kilometros por hora. Ginapaabot nga magagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo karon nga aga. Sunod sa Pag-asa, tail end sang cold front kagamihan ang nag-apekto nga weather system sa karon sa pungsod. Magadala sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat ang tail end sang cold front sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag probinsya sang Aurora. Bago naman sa amihan, magalumon nga kalangitan nga may mahuyang nga pag-ulan ang mabatyagan sa Ilocos Region. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mabugaw na hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang
inadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang inadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 7:10. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginahulat pa sang Land Transportation Office sa Region 6 ang delivery sang backlog ng mga vehicle plates gikan sa ila talatapan sa nasyonal. Ini ang ginklaro ni LTO Regional Director Roland Ramos sa interview sa Aksyon Radio. Sunod kay Ramos, posible nga magalawig pa sang masobra 15 kadlaw antes mabaton sang iya talatapan ini nga mga plaka. Dugang pa ni Ramos, tuig 2016 pa nga ini ang backlog sa diin ginabulwanta nga nagalambot sa masobra 100,000 ang kadamuon sa bilog nga riyon. Ini nga mga plaka ang direktang igapanagtag sang LTO sa mga dealers nga mo naman ang mag-release sa ilang natungdan nga mga kliyente nga nagbakal sa salakyan. Ginklaro man ni Director Ramos nga ini nga mga plaka ang para lamang sa masalakyan kag wala pa malaki pang iya sang mga motorsiklo. Ginmando ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyasa Police Station 2 kag Police Station 3 nga bululigan nila sa pag-imbestigar sa kaso nga pag-abduct kag pagpatay kay untaw sa kar. Suro kay Bacolod City Police Office Public Information Office Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Police Station 2 ang magatutok sa pag-abduct kay Sakar, samtang ang Police Station 3 ang magatutok sa pagkasapo sa bangkay ni Sakar. Suro kay Pico, magabulig man Intelligence Branch kag Investigation and Detection Management Branch sang BCPO agud mapadasig ang investigasyon. Dugang pa ni Pico nga tanan nga anggulo ila nalantaw sa kamatayon ni Sakar dala ang isyu sa illegal nga droga. Ginbalikan sa investigador sa Police Station 2 kag Police Station 3 ang lugar sa din gin-abduct kag ginpatay si Sakar sa posibilidad nga may makitaan nga CCTV nga no records ang hitabo. Ginpahayag ni Pico nga hindi madali-dali ang pagsulbar sa kaso nga pag-abduct kag pagpatay kay Sakar bangod sa kakulang sa ebidensya nga sarang nila maangot. Samtang ginaligar nga biktima sa snatching ang isa ka kolektor sang landing sang wala pa makilalaan nga persona kahapon sang hapon sa Angela Gonzaga relocation site sa Barangay Vista Alegre, Ciudad sa Bacolod. Sunod ka Police Station 7 Commander Police Major Carmelo Normal, aligasyon sang biktima las 3 sang hapon sang tuyo kung tani mag-remit sa iya koleksyon ang biktima sang hingagulpi na lamang siya gin-snatch sang isa ka lalaki. Sakay ang 29 anyos nga babae nga biktima sa single nga motor samtang nagapanglakaton sa dalanon ang suspetsado. Sa investigasyon pa sa kapulisan, una nga ginbuklas ang suspetsado ang bag sa biktima samtang ini nagamaneho sang motor rason kung nga ini siyang natumba. Pagkatumba sang biktima dito kaging kuha sang sining suspetsado ang kwarta nga nagvalor 99,000 pesos sa din 94,000 din koleksyon sa lending samtang ang 5,000 pesos naman ang personal niya kwarta. Sa investigasyon sa kapulisan sa ginatudlo lugar sang insidente, wala sang agi sang pagkatumba sang motor sa mahilamunan kag naibuluan nga wala man sang guba o kun gasgas ang motor. Naibuluan man nga ang ining kwarta ang yara na sa sining biktima sadtong Sabado pa nga adlaw. Sa karon parahan pang mas malalong investigasyon sang mga kapulisan. Sa iban nga balita lokal, dako naman ang kalipay sang Liga ng mga Barangay sa Bacolod sa ginaduso ni Senator Bongo nga taga ng mga opisyal sa barangay sang 3,000 pesos
nga Christmas incentives. Una nga nagsuwestyon si Go kay Presidente Rodrigo Duterte nga hatagan sa Christmas incentives ang punong barangay kagawad kag sangguniang kabataan, samtang pending pa ang daduso sini nga hagna nga nagahatag sang dugang nga compensation sa ila. Suno kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales, ila ginaabi-abi sa tion nga magtupa ang Christmas incentive kag nagapasalamat na sa presidente bagod na dumduman sini ang mga barangay officials karon nga Pasko. Samtang ginpahayag ni Gonzales nga dako nga bentaha para sa mga nagatrabaho sa barangay o kung mga barangay officials ang ginpirmahan ni Duterte nga pagpaiway sa eleksyon humalin 2020 pakadto sa 2022, samtang disbentaha naman sa mga barangay official nga wala nagatrabaho pero mayara sila sang 2 ka tuig para makaserbisyo. Formal nga ginbuksan ang ginatawag nga balaligyaon sa Capitol Ground sa siyudad sang Bacolod. Ini ang kabahin sa programa nga ginasuportahan sang Technology and Livelihood Center o kung TLDC sang Negros Occidental sa din makita ng mga produkto sang Negrosanon nga nag-showcase ang micro, small and medium enterprise products. So, kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, ini ang makabig nga trade fair kag exhibit nga magalawig tubtob Disyembre 6 tuig 2019. Ini nga mga produkto ang ginhimo sa mga trainees sa TLDC nga ginalakipan sa pagkaon, wooden home decorations, kag mga accessories. Ginapatigayon sa TLDC ang trainings kag workshops sa mga persona halin sa naglain-lain nga mga local government units sa Negros Occidental. Iga-anunsyo ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa Disyembre 17, 2019 ang kantidad sa kabugusan nga bonus gihatag sa mga opisyal kag empleyado sa gobyerno probinsyal. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, ini ang patigayonon sang gobernador kadungan sa Christmas party sa mga empleyado sa SMX Convention Center sa ikatatlo nga panalgan sang SM City Mall, siyudad sang Bacolod. Dugang pa ni Diaz, yara na sa iya posisyon ang listahan sa mga pasidungog nga nakuha sang Negros Occidental sa national kag regional level agod basihan sa paghatag sang bonus. Ini ang natalana nga isumiten ni Diaz sa Program on Awards and Incentives for Service Excellence Committee nga ginapamunuan sang gobernador. Puro may ara gadya bonus nga ginapasalig si Governor Bong Lacson. The amount, for example, the amount lang galing, siya na ma-announce. Hopefully sa Christmas party, that will be his sweet announcement. Kabayan sa papahayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Samtang ginkilala ang siyudad sang Bacolod bilang Best Performing Local Government Unit City Category sa Western Visayas sa 2019 Excellence in Local Governance Awards sang Department of Interior and Local Government sang Disyembre 3. Suno kay Bacolod DILG Director Joy Maradeth Madayag, ginahingadlan ang Pasig City sa Iloilo nga first runner-up, samtang ang San Carlos City sa Negros Occidental ang second runner-up. Suno kay Madayag, magluwas sinigin kilala man ang Bacolod bilang kampyon sa Excellence in Local Legislation, Excellence in Administrative Governance, kag Excellence in Environmental Governance. Ang mga qualifiers sang Excel Awards ang 5 ka mga lugar sa riyon nga nakapasar sa 2019 Seal of Good Local Governance. Sa press statement, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia nga ang 2019 ang ginakabig nila nga exceptional year kag inspiring ang ining mga pagkilala nga nagakabatunan sang syudad. Temporaryo nga ginausar sang Barangay 22 ang balay sang Pamilya Alitaw bilang barangay hall sa Corner Rizal Hilado, malapit sa Burgos Market umpisa sa tong Disyembre 2. Una ginsaylo ni purong barangay Diosdado Mayo ang ila mobile barangay hall nga nahamtang sa sidewalk kasunod sa clearing operation nga ginpatuman sa pampubliko nga dalan. Sunog kay Mayo wala pa sang kontrata kun pila ang ila arkila sa balay nga ginabaligya sang Pamilya Alitaw kag handa man nga maghalin sa lugar sa tion nga may magbakal sang propiedad. Ginpathag ni Mayo nga padayon ini sa karon nga nagapangita sang lugar para sa permanente nila nga barangay hall. Sunog kay Mayo bukas ini nga magbaton sang donasyon bago nagpasiguro naman si Congressman Greg Gasataya nga magbulig sa pagtukod sang ila kaugalingon nga barangay hall. Sa dunga may naton nga balita lokal, ginpaisol sa Pebrero tuig 2020 ay kaduwa nga drug summit sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs o kon ICAD sa idalom sang Duterte administration. Si Bacolod Mayor Evilio Lunardia ang isa sa 8 ka mga alkalde
nga ginimbitar sa Drug Summit nga kung tani patagyunon karon nga adlaw di siya akong kahapon nga adlaw Disyembre 4 sa siyudad sa Davao. Suno kay Executive Assistant Sammy Montoyo Sr., Bacolod City Anti-Drug Program Coordinator, nakabato ng siyudad sang komunikasyon gikan sa ICAD nga ginpaiso lang summit sa Pebrero 26 tungto 27 sa siyudad sa Davao sa gihapon kasunod nga ang iban nga cabinet secretaries ang may obligasyon pa sa nagapadayon nga SEA Games kag bangudman sa malain nga panahon. Sa Drug Summit, si Leonardia ang magapresentar sa mga strategy nga gina-implementar sa Bacolod sa kampanya kontra illegal nga droga. Ang Bacolod ang may pituna ka mga barangay nga gindeklarar sa Regional Oversight Committee nga hilway sa droga. Nadugangan pa sang beat patrollers ang Bacolod City Police Office matapos nag-abot ang 53 ka personnel halin sa PNP Regional Public Safety Battalion. Una diri may 113 na ka mga beat patrollers halin sa PRO 6 nga ginpaidalom sa field training program nga nadestino sa madalanon sa syudad sang Bacolod. Suno kay BCPO Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, igadestino ang 53 ka PNP personnel sa mga malls, simbahan, terminal kag sa downtown area. Tuyo sini agud mapaganhagan ang kinawatay sa downtown area kangay sang pickpocket, snatching kag salisi. Suno kay Pico, hindi malipod nga madamo na sang pumuluyo ang nagapadulong sa syudad sang Bacolod agud magpamaklon bilang preparasyon sa adlaw sang Pasko kag bag-ong tuig. Dugang pa ni Pico, masami nagasaka ang krimen sa tion sa Yuletide season bangod sa mga benepisyo nga mabaton sa empleyado sa bulan sang Desyembre. May download kita subong aside sa aton nga 12 training nga mga officer, mga personnel nga 113, may ara pag kita na augment subong yang nag-ubuti sa aton nga mga 53 kabilog. Kabayan sa papayag ni BCPO Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:20 ang mighty ako na sa lawas, sis man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi para hindi na magmalignant. Mag-inom na sa ito ining Santon Placer goiter kag iban pa. Para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalan Narnais at tubalan sang gate sa Paglawang Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Hindi man na mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy liver, make sure to stay active, healthy and fit. Kag pwede deliver sa inyo palayan pinagi sa www.kalusuganyan.ph kag Kalusuganyan Facebook page. Namfrel may pandam sa pagpaisol sang barangay kag SK elections. Samtang implementasyon sang K-12 program dapat tunan sa liwat suno sa Alliance of Concerned Teachers. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa inyo para sa paglikaw sa balatian, especially ang cancer. Ang life effect, amo na nga bisan ang aton mga medical doctors rekomendado ining life extension. 10 ka pesos lang kada soft gel sini available sa mga butika malapit lang sa inyong lugar. Bisita man sa life extension clinic
sa aton nga medical doctors gamit ang standard nga pamaagi sang konsultasyon. Ang live kilid lang sa DHL, lalapit lang ni sa Burgos, Lacson. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpaandam ang National Citizens Movement for Free Elections o kung NAMFREL nga ang pagpaisol sang 2020 Barangay Sangguniang Kabataan Elections ang mahimo magresulta sang politicization sang mga incumbent nga opisyal sang barangay kag Sangguniang Kabataan. Sunod sa NAMFREL, ang postponement mag-extend sa termino sa mga opisyal sang 2 ka tuig kag tunga sa din mahimo halinan sang pinulitika sang barangay kag SK bangod mahimo na nga magamit sa kampanya. Una diri ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang lahi nga nagapaisol sa eleksyon halin sa Mayo tuig 2020 pakadto sa Disyembre tuig 2022. Dismayado si Alliance of Concerned Teachers Party List Representative Franz Castro sa nagwa nga resulta sang ranking sang program for International Student Assessment o PISA nga ang Pilipinas ang pinakaulihi sa global survey nga ginpatigan sa 79 ka pungsod sa reading literacy, mathematics kag science. Gininsister man ni Castro nga dapat i-evaluate ang implementasyon sa K-12 program. Base sa resulta sang PISA, nagapakita nga ang Pilipinas ang nag-rank nga pinakakulihot sa 79 ka pungsod sa reading literacy assessment samtang second to the last naman sa mathematics kag science. Sunod kay Castro, isa lamang ka indikasyon ini para imbestigahan ang K-12 nga lantawon kung ano kakulangan kag problema sang implementasyon. Nagapilar si Anay Senator J.V. Ejercito sa mga incumbent nga senador nga depensahan ang pondo nga para sa Universal Healthcare o kung UHC Law ang hagna nga yagin sponsor sadto sa Senado. Sunod sa Anay Senador, dako ang mabulig sa Universal Healthcare sa mga Pinoy kaya kabangdanan nga dapat tatagan importansya sa Senado. Sa remuluan, masobra 250 bilyones pesos ang kinanglanon para sa implementasyon sa Universal Healthcare Law sa unang tuig sang implementasyon sa 2020. Sa karon natapos na ang deliberasyon sa 2020 national budget sa mga miyembro sa Senado kag House of Representatives sa Bicameral Conference Committee. Ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang UHC Act sa tung Pebrero 20. Samtang ginpirmahan ni Health Secretary Francisco Duque III ang implementing rules and regulations sang lahi sa tung Oktubre 10. Sa idalom sang lahi, tanan nga Pinoy otomatiko nga kalakip sa ginaduso nga National Health Insurance Program o kun NHIP. Magabuligay naman ang Department of National Defense kag Department of Energy para i-assess ang report kung may kasara ang China nga i-shutdown ang power transmission grid sang Pilipinas. Sunod kay Defense Secretary Delphine Lorenzana, nagtukod na sila sang team agod usisaon ng National Grid Corporation of the Philippines. Una diri mismo ang mga mamalidha ang mag-imbestigar kag mag-evaluate sa performance ng NGCP matapos magpabutyag sang kabalaka angot sa alegasyon nga ang China amo ang may control kag may ikasara nga i-shutdown ang transmission system sang Pilipinas. Ang China-owned nga State Grid Corporation ang nagapanag-iya sang 40% sa power transmission sang pungsod apang ginklaro sang NGCP nga nagserbe lamang bilang technical advisor kag 60% sang power transmission grid ang nagapabilin nga kontrolado sang Hindi magapasalig si House Speaker Alan Peter Cayetano kung bala ma-renew o kung hindi ang prangkisa sang ABS-CBN sa 2020 kagin klaro nga magdepende ni sa resulta sang hearing sa komitiba. Sunod sa House Speaker, mahimo nga sa masunod nga tuig mabuksan sa hearing sang komitiba sa Kamara ang hagna para sa renewal sang franchise sang ABS-CBN bago kinahanglan nga unahon ang budget kag revenue bills. Duha pa ni Cayetano, malawig pa man ang panahon sang Kongreso sa Enero tubto Pebrero sa masunod nga tuig para aktuhan ang iban pangahagna kag bulan sang Marso pa maga-expire ang franchise sang TV network. Samtang ginpasiguro ni Cayetano nga patas ang Kongreso kag ginarespeto sa ang panindugan ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga issue. Target nga ma-ratify sang Kongreso ang Bicameral Conference version sang ginaduso nga 4.1 trilyones pesos nga national budget bill sa maabot nga Lunes, Desyembre 9.
Sunod kay House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda, na-settle na sang BICAM ang tanan nga disagreeing provisions ang 2020 General Appropriations Bill. Ginpatag ni Salceda ang National Expenditure Program o kon NEP gikan sa Malacañang ang nagserbi nila nga basihan para ma-settle ang diferensya sa bersyon sa Kongreso kag Senado. Ang Bicameral Conference Committee ang una nga nagsapol nagliga di semana, duha ka adlaw pagkatapos ng ginaprubahan sang Senado ang ila bersyon sang GAB. Natalanan naman nga sumiter ang enrolled bill sang 2020 national budget kay Duterte sa Disyembre 21. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:33 sa ato naman nga habon pampaligo sa inyo. Habon ini nga hindi lang pampago pa, protektado ka pa, safe kayo gamiton kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente, wala sang chemicals nga gingamit. Puti sa imong panit, makapakinis ang imong kutis. Ang mga pikas-pikas ay muguya kag punggod, matagaan na sang alibyo sang healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon na budlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani yari na ang solusyon, super fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton nga colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Sang Life Extension Philippines. Super resulta ay kombinar ang 3. Ang mga balita international, sports, showbiz, balita negosyo, kag balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolog nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag
kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipangatnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Ang alkaline nga vitamin C, may mata histamine level sa imong allowance para makontrol ang allergies. Sa mga pilas nga daw kadugay mag-ayo, makatong-katong sa inyong panit, si manami ini sa tanan nga sa isang skin diseases. Para sa mas epektibo ang kombinasyon, mag-inom sang ang pwede natin ma-order online kag ma-deliver sa inyo balay paagi sa www.kalusuganyan.ph o hindi nga magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa ato naman nga Balita International, ginbolgar sa pila ka miyembro sa US Congress nga mo nagapanguna sa impeachment kay President Donald Trump nga mayara sila sa mabaskog ebidensya batok sa presidente. Nasa sa ginpagawa nga Trump-Ukraine Impeachment Inquiry Report nga overwhelming ebidensya sang misconduct amuman ebidensya sang obstruction of Congress. Antes ginpagawa ang draft report sang impeachment ginpaandaman na ni Trump ang Democrats nga yara sa likod sa impeachment trial kag ginpahayag nga ini ang wala sang pulos. Madumduman makapila ka beses naman nga ginpahinwala ni Trump ang mga akusasyon nga iyag na paimbestigahan ang iya kasumpong nga si US Vice President Joe Biden sa nga tawgan sini ang presidente sang Ukraine. Sa aton balita sa negosyo, hindi nakilalan pang magbiyahe padulong sa Japan para lamang ma-experiensyahan ang pagsakay sa train nga may reclining kag rotating seats, stowable tables, kag bisan may ang banyo. Ini bangod gindugang na sa Philippine National Railway sa PNR sa ila linya ang isa ka bago nga train set halin sa Japan nga may pareho sining amenities. Sa kugan ni train set, mahimo nga magsandig tubtub sa anuman nga posisyon kag makapahuway man sang husto ang mga paa sang mga pasahero. Basarangan nga magsakay sang kugan ni train set sang tubtub 81 ka pasahero. Samtang ginanunsyo sang PNR nga ginpalawig nila ang serbisyo humalin sa tong Disyembre 1 tubtub ni sa Los Baños, Laguna. Ang pamasahe halin sa Tutuban, tubtub Los Baños ang nagalambot lamang sa 150 pesos. Samtang sa aton nga foreign currency rate, ang dolyar may baylo karon nga 51 pesos kag 2 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, aware ka na nga may concert si Sarah kag si Regine?
Regine, ano mo Ay, wala. may concert. Ay, galing. Ano daw? Wala gatingog. Ara eh. Kiman, meron sila Action Boy, pati gano'n next year pa man Action Boy. Amo siya nga tawag nga Unified. The first time na Action Boy. Ti ahambal ni Sarah Geronimo Action Boy. Nga una-una ko no, medyo duwa-duwa siya balahaw. Kaya syempre pagbati ako no Regine Velasquez, wow. Amon ako no, kay kaagi na siya daan na, di ba dito gina siya nagsikat sa isa ka singing contest sa 2003 nga Star for a Night bala nga host si Regine. Dito na siya nagdaog, dito gid nagsugod ang iyang star. Yes. Tiyan baga ni Regine nga sang pag una pa lang ko nga kanta ni Sarah yako no, tapos ara siya ko sa backstage. Pag una pa lang ko nakanta ni Sarah, biya, my gosh, may winner na ko, no? Di ba? Siyempre, ma-predict. Para Action Boys ang sang hindi man singer. pre-judge. Hindi man. Pero, siyempre, singer man siya daan. pagkamati niya mo na ni. Oh my gosh, may winner na kami. Uwi na kayo, may nanalo na. Ay, wala man ginamat. Wala man ginamatamat man. Ginpagi man sa, sa mga level man, Action Boy. Tiambal ni, ni Sarah nga, do ka na gitsubla ko no, do grabe ginang yakalipay nga do na man do na pressure man sa ko no. Kasi syempre upo daan si Regine Velasquez. Hindi sa tane. Hindi man siya kay hindi. Di matuno niya kasi syempre kiss ama lang na Action Boy sa yang life mandaan. Oo, ti si Sarah daan before siya kaslon at least, di ba? Engaged na siya mong siya boyfriend sa nga si Mateo. Gudicelli, yes. Gudicelli. Yes. Ano So, kasang ka man, friends? kung ano na siya nga. Ginusisa agad? Wala ko gid ginusisa. Kaya ka budlay naman gid. Gudicelli. Pero ang spelling, Action Boy, do basahon mo, do hindi amo na, no? Kaya lain ang spelling mo, kakabudlay. Hindi na pag-ispa spelling sa akon, kaya delikado tada. Correct? Sige. Balita sa sports. May kabukusan na karon nga 119 kamedalya ang Pilipinas sa nagapadayon karon nga Southeast Asian Games. Ang Pilipinas mayara kabugusan nga 56 ka gold medals, 41 ka silver, kag 22 ka bronze. Samtang nagapaduwa ang Vietnam nga may kabugusan nga 93 ka medalya, nga ginalakipan sang 27 ka gold, 32 ka silver, kag 34 ka bronze. Malaysia naman ang ikatatlo nga may 55 ka medalya, nga may 22 ka gold, 12 ka silver, kag 21 ka bronze. Ika-4 ang Singapore, ika-5 ang Indonesia, ika-6 ang Thailand, ika-8 ang Myanmar, Brunei ika-9, Cambodia ika-10, ika-11 Laos, kag ika-12 ang Timor Leste nga wala pa sang medalya tubtob sa karon. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! So, mga adlaw Webes, gid no? Grabe, do sang sano lang ko naghambal-hambal. Hambal, energy, happy Monday! So, happy Thursday! Kag 20 Yes. ako 19 days na lang gali. 19 days na Oo, lang. 19 days na lang before Christmas. Tuod ka? Kag 26 days before New Year. Sabi no? Sa aton daw, do hindi ano ha? 19? Action ba to, sa aton nga monitor? It's 20 days. Kaya days kagapon, din eh, 21 mo. Sino ang nag-ilis-ilis? Sino man? Ambot si mong kodigo mo na. Ano na kodigo man? Sino kung ano yung nag-ilis-ilis? Sino nga author? Nagsulat sila. Sakto man gid kay December 5 subong, di ba? Gali. So 20 days Oo. before Christmas. Tinga, alam mo, Action Boy, kaya diba naglaktaw? Amo ka ginaka-excited. Kaya kagapon, hamba mo, 21, tapos mo nag-19. Excited? Dali. Na, excited. Kaya siya mabato na iyang pula. Ano nga pula, Action Boy? Manok na pula o envelope na pula? Ay, kala. Namin mga envelope na pula. Sa manok na pula, no? Nabaton ka na na? Wala pa? Sa may envelope Pula, envelope lang. Oh, Ano may envelope unod lang ba? ang pula. May unod na yun nga. Pili ka, envelope ng pula kung ang unod. Ang unod. Why lang envelope? Why lang. Perfect! Pwede kin Action Boy. Sige, so karon nga adlaw Action Boy. Para sa mga sleepers. Ha? Para sa mga sleepers. Yes! Kalain. So, Action Boy, aton nga balita espesyal. Tips bala Action Boy, agud matuluan mong imo kabataan sang kung paano mangin mabakod sa kabuhi Action Boy. Kag hindi bala dali-dali bala matumba char. Mabakod mong naman to yung aton nga survey sa Action Boy na. Tumo lang PISA survey bala no. Pinakakulihot gid ang Pilipinas. Sa reading comprehension. Oo, kased. Kag second to dala sa mathematics ag science. Wala ka lang kadula na bala ang love for reading. Oo, kadamo to kay comment Action Boy sa aton nga Facebook page gambal nga. Sige lang kita pinakasagad mag-English. Paano ko nga nag-ano
ang Pilipinas nga nagpinakakulihot kaysa gad ako na mag-English. Ti reading comprehension ang ginambalan Aksyon Boy. Kung siningon, ang pag-intindi mo sa ginabasa mo. Yes. So, sa kabataan, ka ba magbasa? Pero hindi. Hindi mo maintindihan ang ginabasa. Yes, Kamu na siya. ako muna, kabataan. Alakalain! Hindi man po ba palata mayo na, no? Kung hindi tablop na hindi. Munon, takaroon. Sige. So, wala siya Aksyon Boy. So, Nabasa, blaw lagi nintindi ang ginabasa. may ka-comment ko Aksyon Boy nga, nang proven sa comment box. Ikaw muna may nag-comment nga, ang survey, proven sa mga comments. Kaya comments, lain-lain ginambal mo, sagad man tagyapon sa English, kita mo gyapon number 1 sa English ang mama na. Correct. Sige, anyway. Second to the last kita sa kwan. Sa mathematics and Mathematics and science. Sige lang, bawi lang ta Aksyon Boy. Tiyan mo na subong ginapa-review ang K-12, no? Oo. Nakabuli din man ang K-12, nagdugang ng glastuhon mo. Balan talaga. Ano mga bata mo yung subong, kung senior high na, dapat second year college na siya. Nagdugang sa gasto, wala man nag-alam. Kasi nila after ko na mag-senior high ka at after mo ko na matapos sa mo senior high, pwede ka na mag-obra. Ano mo brahon sang bata? Naman na. So, i-review ang kalain. Yung utok na sang K-12. Tapos naglain pa. Naglain pa bisa sa resulta last kita iya sa reading comprehension. Dapat ang mga maestra ni kuan man isa mo ng may strategy na sila nga bago nila kung paano nga ma-implement nila sa estudyante para nga ila comprehension magtaas. Ano man sa mga maestra man mo, di ba? Kung paano may strategy ka man eh. Correct. Sa mga bata. Sige, ate ka ba Aksyon Boy nga in case nga i-review Aksyon Boy ang K-12, please bala ma-improve. Correct? Correct. Sige. So, Aksyon Boy, atong nga balita special. Sige, atong hamba ko gani nga tips sa gumatudluan ang imong kabataan kung paano mangin mabakod sa kaboy. So, Aksyon Boy, una gid, pinakauna, tudloi kung paano magpamati. Kibardan iba na Aksyon Boy nga daw gaano lang pero wala man ka pasulod sa bungog, do ka man bala, di ba? Sulod sa piyak at lunggan, gawa man sa piyak. Yes, do ka enter left, exit. Mo hindi bla makabata ka sabihin sa ginikan. Ang problema si mo ikaga pamati. Gahuo ka lang way kaga pamati. Da pareho lang sa reading comprehension, blaga basa ka lang way kag chindi sa ginabasa mo. Pareho sa mga bata, ginambalan ka gahuo ka wala kag chindi sa ginambal mo. Gaunay hampang Aksyon Boy. So depende na sa pag-ano sang parents. So amo na tudlo ang isla nga magpamati gid Aksyon Boy. Focus gid. Ikado Aksyon Boy, suportahan ang iya nga mga pananawan sa kabuhi bala. Itugutan mo siya kuno nga siya mismo makasolve sang iya mga problema kunanda. Pero ang positive man nga pananawan na kabasi bala mambal bala nga magso. May arabi mga parents kasi sa kabin pa ko mga kabataan na tag-isa lang kabilog bla. Daw halos tanan nga mga ulo brown sang bata lang daw sila mubra. Correct. Amo na Aksyon Boy arab lang mga assignment brownie mo. Ubra man dayon baka man ang mga bata wala nang balaan. So amo na may problema ila bata daw sila dayon yung matakuan nga ma-solve. Siya ang parents dayon bala yang magihog. Go dayon. So by siya nga siya ang maano sang iya para maka-learn, di ba? So hindi tanan nga tinuon nga pahimuon bala. Kadlaw mo ara ka lang pirme. True. Kadlaw kun siya na lang. Hindi na siya kung way ka. Especially kung maglayo pag yung school mag-board or take kadagiho ara ka, hindi pwede na iya, di ba Aksyon Boy? Correct. Ay nagsindihan na yang ati isam lang ng isa bata mo o duwa pa na, titlangga mo man pero tudlo isa kung paano magtindog sa kaulingon niya. Correct. Bagay kita magambas na pero kung kita mo ba na. Kalain. Pero at least amo na Aksyon Boy masagad ka kuno daan mag-advise sa ibang tao sa i-apply sa imong kagalingon mo, di ba? Sobra kinahanglan ta man ang opinion sa ibang tao. Correct? Pero make sure mag Aksyon Boy nga ang mga pananawon basta imong bata kon iya mga gusto amo na bala kay may iban pagid nga parents Aksyon Boy nga sila ga-decide sang course no. Sang kurso nga kwaon bala sang bata. Correct. No, kasad. Ako yan, ako na yan. Gusto ka da. Kung ano imo, importante. Para way masulay. Kung di ka kapasar, imo mo na gusto. Imo mo na gusto. Correct. Kaya mo, hindi. Kaya ko niya. Kaya damo, ikaw daan nakilala, Aksyon Boy, nga hindi na love, gidi ang ila nga ginakuha nga kurso. Kasad, Aksyon Boy, no? Parang gusto sang bata mo, may engineer, gusto mo yung mag-abogado siya. Tendo ka layo na karon sa iya nga, no? May isa mag-engineer siya. Kung di sa kapasar, bayda, imo na gusto. Correct. Pero kung gusto, ginasay sa kata-aksyon, makuha, ginaya. Diba? Balo ka. Kung ang imo gusto, idusok mo, ged. Kaya hindi sa makapasar, ikaw nang basulod niya. Kaya ikaw mo nila gusto yan. Gusto. Diba? Sige.
Suppose, next action boy, bato na ang iyang mga opinion man. Hindi ka imo lang pirmin tsakto. Correct. It doesn't mean nga parents ka, ikaw nin tsakto. Di ba? May mga opinion, may kuha man na sila mo. May Isa pa, kaugalingon. subong daan, ang mga, para subong nga panahon, ang mga millennials, may ilaman din sila ng mga pananawan, kag opinion sa mga bagay-bagay. Yes. Tapos ang action boy, tuguti siya nga maka-learn sa iyang mga sala. correct, naman na. Kaya mas nag-grow ang bata, di ba? Hindi pwede nga daw para sa mo, hindi pwede magsala ang bata mo. Doon sila failures ng bata, bala, nang para na, kung mag-intra, Correct. sabi mo, isa sa nakita ko da, para may kahampang sa intra sa isa ka sports event. Kung maperde siya, may kaso, kay amo na sa katudlo, kapabakod pag inasiya. Oh, kag ikaw mismo may okay lang na. Di ka ikaw mismo ay na, no mo mo bigay ka law. Ay to kagina sa ano mo. Naman to kayo do ka mga ihaw, man tong referee. Kailan ihaw dia. Di ba? Nakalutong Macau na. No. Tapos ikaw daw gidi kana, sa gampang bata mo daw, ikaw ga pang-away sa mga referee da yan. Ay kala, ino niya. Di ba? No ka distraction na kana ko. Ihaw! Kala. Let him learn the Ikaw value yung of subay kung losing. maghampang si Renz, galantaw ka lang gidya. Way mo galantaw lang ko na yan. Galing usually way ko galantaw. Galantaw gali yan. Kita ton singgit ko na ihaw. Kala, masingit na pero luto na char. Di ba? Ihaw. No? Yan. Hindi sa so hindi mo siya pagkigan. Yan. Ano, Tapos, mag- reaction boy, magpangsing naman, oh. isa pagid sa action boy, tudlo siya nga magdesisyon para sa ila kagalingon. Correct. Pero with guidance man action boy, di Oo. kasi go na. Kaya maluka ang failure sa bata, ang birthday, aga pabakod pag inasiya mo. Correct. Kaya sa ulihin, bala, bisan yung mga failure, naanad na sa balaya. So, hindi siya dali-dali matumba sa mga failure. Tapos dapat action boy, kung anong problema sa bata mo, ang feeling ba nga ikaw dapat una niya palapitan. Hindi nga nahadlok pa siya sa imoy pabalo ang mga mo nga bagay. Correct? Kaya naman kayo nagkuhan ka. True. Para at least namin lang ang pag-grow. Wow! Ito ka namin isang pag-grow ko yan. Diba? Sige. Okay na? Okay na. Sigaw. Duwan ka pa. Actually, iba, wala ko naging action boy, kaya ka pariho ka lang. Good morning sa kay Sino classmate, na? damo ko ni classmate Edwin Escopel, Lilian Bermudez, dira sa Melbourne, Australia, kay Cap Imelda Baguanga sa barangay 2 ni si Cap mo, Baguanga, no? Rona Rida Trava, good morning man. Bia Jonathan, ikaw na sa ibande? Si Angelica Valencia, action boy, good morning. Mary Jean Salodares, kay Mary Lou Catinoy, kay Linel SD Salazar. Lula Ruth, good morning. Good Dara sa barangay morning. Carabanan. Kevin Alvarez, ang Blumentritt, Murcia. Yes. Good morning, man. Kag happy birthday sa tanan nga may birthday karon nga action boy. Kag sa mga anniversaries, happy anniversary. Yes. 20 days before Christmas, kag 27 days before New Year. So standby na kita mag-action sa Action Hotline, Direction Art Tayhopon. Ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.